tugnaw ginhatag sa Ginoo. Kung sa mga naka-block no, naka-prepare kita. So this time no, mamati kita pulong sa Ginoo. Namin negosyo no ikuyab sa mga burnout. Pero this time no, may pay na mo lang na problema no kay isama lang ini. Amen. Mamati kita pulong sa Ginoo kagatang atong tiniwan sa aton yung pastor. Ngayong gabi sa inyo tanan, joke lang. Medyo dulong gawa sa akong diri, no? Salamat gid sa inyong pag-attend sining worship service. Salamat sa mga butang na na-announce na, no? Salamat Pastor Hermosilya sa inyong mga pag-facilitate sina. Kaya salamat kay bisan ay kita sang kuryente pero naka-produce kita sang sound. Naging gintinguan din nila madala din yung battery, no? Salamat sa pastor nag-install. Sining nga aga agwanta lang mo anay sa init. Makuha naman ang siya karon kung tapos ang aton nga panibahon. By the way, sa wife ako nalipat, no? Pastor, namin to huro, praktison nyo to ni Pastor Justin kay himuunta nga 5, no? Ang kanta. Updon nyo si Samsam kay medyo kabalo na Samsam sang bass, kabalo ba? Bass na siya kay nakanta na nila sa sa linya nila sa convention sa IBC wala sa IBC, no? I hope, no? Himuon niya na siya nga trayo kay budlay man mag-trayo lang na duwa, no? Sige karon dito lang panyaga sa balay kay dito yung praktison na kaga mayugid pa sa ulo nyo pastor para nga ma-inspired man ang mga pastors nga din sa Negros nga magkawali, no? Dugay na ko na kabati nga pastor pero basic din pa lang siya batian magwali. Okay, ang iya sana to church sa Negros, dako na iya nga church ma-visit sila di sa Bacolod pero ang isa din nga pastor nga amigo ko nagplano na lang ang ilang pag-visit diri hindi mangin sayang man makawali siya. Sige pangamuyuan ta na nga gamiton siya sa atong Ginoo. Kag sining nga aga nalipay kita kay may mga visitors kita ng mga kabataan kag subong man mga mga bag-ong nga nag-visit diri sa aton nga church. Kag nalipay gid ko why gid kamo nagsala sa lugar nga inyong ginkantuan. Hustugid nga lugar inyong ginkantuan kay makasimba kita sa aton nga Dios sining aga upod sa tukon sa iyang mga pulong. And please turn your Bible in the book of Titus. The book of Titus, chapter number 2. Titus chapter 2 in verse number 12. Kung may Bible kamo dira, sa inyong mga kamot, pwede nyo na buksan dira. Titus chapter 2 in verse number 12. Basahon ko diri ang pulong sa Dios, kag inyong lang lantawon dira sa inyong mga Bible. The Bible says, teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world. Ginoo, salamat gid sa imong nga pulong nga amon matun-an sining aga. Kabay Ginoo sa amon nga pagpamalandong sini, may butang kami nga masapuan sa amon nga mga kabuhi nga dapat namon ikabuhi kag masunod ang imo nga plano kay tinutuyo sa amon nga mga pagpanlakaton sa matagal nga tanan. I-bless man ang ari subong, tagay man sila sang lait man nga kaalam, asin siya sa tiyak sa mga paang chimpo. Kag salamat gid kay ang imo balaang espiritu nagahikot gid sa among kabuhi.
Tanay ang pagdayong himaya, ginahatag namon sa imo, kagabay ni ikaw gid, maglimpyo sa namon nununa ito'y pusoon, sa dagta sa sala, gumay tapos man kami o Diyos sa imo. Gani Ginoong tanan nga kadayawan, hatag namon sa imo may kalipay, sa matamis ngalan ni Ginoong Hesus. Amon Diyos, kag manluwas. Amen. Okay, kay nami kay medyo fresh ang akong subong nga paghambal sa inyo, kay wala ko itong kawali sa lapas. Ang akon nga himo, taga-agta sa slot si Pastor Justin nga makawali. Kag nami ang wali, no? Kay about sa pulong I will never leave thee nor forsake thee. Ang iya nga punto dito, 3 kabilog ang iya nga ginhambal. Jesus Christ, God is in us, God is with us, and God is for us. No? I hope nga husto to pastor nga akong ginhambal. Oo. Nami, ga intro pa lang siya, ga tulo na luha ko. Nami, galikon, ga panabor ka sa pagpamati, pulong sa Diyos. Salamat, no? Hasta nga nakalampot kami sa mga about doctrine. No, kaya may mga doctrine kuno subong sa Manila na nagalagaw about sa preteris. Both preteris o kung preteris. Way ko mabalo. Pero daw mula na batian ko. Sa akong una-una, siya hindi man siya gid kabalo kun ano ng mga amuna nga mga doctrine, pero amuna kuno nagalagaw dito na yun sa Manila dampi. Kag wala pa diri ka lampot sa aton. Subong ipalampot ko. Ang paghangop ko siya ng preteres na. No, delikado ang mga gwapa. Kay sila nang unang nga magkalamatay, no? Pretty rest. Tanan nga kuno nga mga gwapa, no, una gid nga mapatay. Kabay nga hindi ka mag-heal sa imong nga balatyagon nga gwapa ka, kay parang nga hindi ka na mapatay, no? Sige, joke na siya. Nakatawa yun pag dating ng 2 linggo. Sige, sini nga aga, dapat nga mangin seryoso kita sa pagpamalandong sa pulong sa Diyos. Kay ang mensahe subong nga tiningon, tiguruhan tayo entitled Living for God. Ang pagkabuhi nga para sa Dios, para kay Kristo Jesus. Of course, kabalo na kita sa ginatawag nga doctrine, doctrine of salvation. Naluwas na kita, amen? Ang aton nga kaluwasan, kuhaan nyo lang ng mga bulak nyo kay kasagabal na sa wala kita naluwas sa kasuguan. Wala man kita naluwas sa maayong buhat. No? Ang buhat nga kaangay sa ginbuhat ni Noah. Kundi na luwas kita bangod sa buhat ni Kristo. Hindi aton, kundi buhat ni Kristo Jesus. Dito sa krus ng Kalbaryo, ginbuhatan niya kita sa kaluwasan. That's why sa panahon sa bugay, wala na kita gabuhat sa aton kaluwasan. Kay tapos na ang buhat ni Kristo Jesus para na sa aton. Ginhimuan niya kita sa kaluwasan para nga hindi na kita maghimo sa aton mismo iya nga kaluwasan. May nagaluwas nga buhat sa panahon sa bugay, hindi aton iya ni Kristo Jesus buhat. That's why siling ni Apostle Paul, not by works of righteousness which we have done. Hindi sa aton mga buhat sa pagamatarong nga ginhimo naton, but according to His mercy, He saved us. Bangod na sa kaluoy sang Dios, ginluwas niya kita. Diri ang kaluoy sang Dios. Siya ang ginpatay para kita nga mamalatyon makaangkon sang kabuhi. Di matapos kita nga nakaangkon kaluwasan, then what? Ano dason nga himuon sa Kristohanon? Si Pablo nagtudlo
sa mga taga-Philippi, work out your own salvation with fear and trembling. Hindi po silingon kay ginhambal na sina nga versikulo nga matrabaho kita para nga maluwas. No. Klaruhon ko gid. Gatrabaho kita, gawali kita sa dalan, ga-visit kita, ga-Bible study kita, ga-tudlo kita bata, hindi para nga maluwas. Kundi kay kita ginluwas sa naton Ginoo. Amen? Are you saved? Kung naluwas ikaw, wala ikaw gatrabaho para maluwas. Gatrabaho kita, kay ginluwas kita sa aton nga Ginoo. Deklaruhon ta na sa aton hunahuna nga ang kaluwasan libre. Ginhatag ni Kristo Jesus bangod sa ginhimo niya sa krus sa Kalbaryo. Kag siya naghambal, it is finished. Tapos na. Ginhatag na ang kaluwasan libre nga wala sing bayad. Eternal life is the gift of God. That's why nga gasigba kita. Kay kilala kita nga ang Dios naghatag sa aton sang libre nga kaluwasan. Deklaro na nga naluwas na ang tao nga nagtuo sining ginhimo ni Kristo Jesus. His death, His burial, and His resurrection. Deklaro na nga ang dugo niya bayad sa aton nga mga kasalanan. Hindi mo na pagtulugan. Kaya kung dito ka na sa impyerno, magpa-impyerno ang tao, wala na tuyak tulugay. Kung init subong, mas init pagid sa impyerno. Pasalamat kita kay wala kita sa bi sa impyerno. Ari kita sa sulod church nga ginainitan, mapaang, kay masundo wala sang hangin. Pasalamat sa Ginoo kay someday hindi kita magkadto sa impyerno. Hindi man kita magkadto diri sa lake of fire. Siling sa Bible. Kaya aton nga mga ngalan, aton na sa libro sang kabuhi sa langit. Ari diri may libro sang kabuhi. Dira na ginasulat ang ngalan sang tao nga nagtuo kay Kristo Jesus. Hindi religion. Wala baptist nga makaluwas. Wala Catholic nga makaluwas. Hindi iglesia, hindi Seventh-day Adventist, wala sang religion. Kay wala sang religion nga nagkabit sa krus ng Kalbaryo. But no other than the Lord Jesus Christ. Siya lang nagbayad sa aton nga sala. Matapos nga naluwas kita, ginatudluan kita sang Ginoo, sa aton nga Dios, nga magkabuhi kita, nga makahamuot sa aton Dios. Nga malipay man ang Dios. No, nalipay ang Dios sa pagbayad sa aton nga sala, although nga masakit ina. Siling ni Kristo Jesus, siling sa Bible sa may Hebrews 12:2, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Hope for the joy that was set before Him. Endured the cross, despising the shame, and He sat down at the right hand of the throne of God. Ari di subong ang aton Ginoo. Naga-advocate siya sa aton. Kung makasala ka, makasala ako, ginaabugaduhan kita. Nga hindi kita mahaboy sang amay sa impyerno kay ara naga-advocate, nagatabang si Kristo Jesus sa aton. Now, kay naluwas na kita, then paanong iban? Kay wala sila yakan kung kaluwasan, kay bisan gani ang pagpamati pulong sa ino, hindi importante sa ila. Sa aton nga mga naluwas, sa nakakilala sa Ginoo, importante ning ginapamatian naton. Kay amo ini ang nagapatubo sa aton, kag nagapadumdum sa aton, kag makakilala kita sa aton nga Ginoo. Ang Bible, the King James Bible, amo ning perfect nga pulong sang Dios. Wala na sang iban nga Bible nga nagatudlo sa kamaturan. The King James Bible 1611. No? Mayara gani subong Bible Pinoy version. Grabe ginurukok kami kadlaw kay may mga pulong siya nga na-shock. Oh. Sini ko may gani kay wala siya na electric shock. May ara pagay nga mga pulong nga pinagtripan nila si Kristo Jesus. Can you imagine?
Ang balon mo ya si Kristo Jesus nga gintripan lang. Oh. Amakon mo na. Kagbay mga Bible pagid nga nagatudlo nga si Kristo Jesus kag si Lucifer siling sang iban nga mga kulto nga naga-accuse nga si Kristo Jesus kag si Lucifer magutod. Can you imagine? Kag dumason, hambalon nila nga si Kristo Jesus good, si Lucifer bad. Pero kabalo kita nga si Kristo Jesus siya creator, kag si Lucifer created being. Tama kalayo sang agwat. Kayang aton Ginoo nga ginawali si Kristo Jesus creator na siya. Siling sang Bible. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by Christ, were made by Him, and was not anything, and without Him, kung wala siya, was not anything made that was made. John 1:1 down to 3. Deklaro nga si Kristo Jesus creator siya. Pero damo nga tao hindi magpati sila. Pero lantaon mo ang context, gapakilala nga si Kristo Jesus, Dios na siya, nga nagtuga sa imo kag sa akon. Kag sang butang hindi makita. Tinga nga nagtudlo gid si Apostol Paul, sining tatlo ka butang. Nadumduman ako, nadala ko na ini nga minsay, pero baliko na ako ini. Kay sining katapusan nga mga adlaw, nowadays, ginatudlo sang Bible nga ang tao naga-worse na gid. Nga naga-worse nga ang tao nagalaot na gid siya. 2 Timothy chapter 3. 2 Timothy chapter number 3. In verse number 10 down to 13. The Bible says, But thou hast fully known my doctrine, manner of life, purpose, faith, long-suffering, charity, patience, persecutions, afflictions, which came unto me at Antioch, at Iconium, at Lystra, what persecutions I endured. But out of them all, the Lord delivered me. Yea, and all that will live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. But evil men and seducers shall wax worse and worse, deceiving and being deceived. Kaya rin na, ginhambal ni Pablo, nga ang tao gali sa ulihi, pwede siya nga magkabuhi, Diyos nun, kag pwede man siya nga magkabuhi, nga hindi Diyos nun. No? Daw kaangay na sang yawa ang kabuhi isang tao. Subunga ang tao, hindi magpalapit sa Ginoo. Bangod sang mga rason. May mga rason da. Kung kisa ang tao nawili sa gadget. Kagapon gawali ko sa meeting sa school. Ang iban gapamati. Pero ang isa, kasi lang iya ka Facebook. I don't know. No? Kabalo ka, kung ka Facebook ka, hindi ka matuyo. Tama, no? Pero kung wali gani, wala pa matapos ang akon nga intro, gatulog ka na. Oh. Isa gali na kabagay, nga ang tao hindi kakilala sa Ginoo bangod nga way siya kapamati pulong sang Dios. Siling sa malaan kasulatan, ang tao madayaan, magamalaot, kag siling sa pulong sang Dios nagalaot na lang gid ang kabuhi sang tao. Salamat kay ari kita. Amo na hambal ko, ano na lang abi ko ng Kristohanon, wala bi kabati kita pulong sang Dios. O damo-damo guro, siguro hindi amo ning ato nga pagpangabuhi. Ang ato nga pagpangabuhi guro, dito kita sa Ilimnan. O dito kita sa may Waiting Shade. Naga Marites. O. Dumason, dito abi kita siguro sa Beach Subong. Galangoy-langoy kita. Galing kay kakilala kita sa Dios nga ang simba importante ni. Sa mga naluwas, ang simba importante siya. Kaya ang simba walang opsyon ang tao sina. Ano sila ni Kristo Jesus? Ano ang bal niya? God is a spirit. God is a spirit. And they that worship Him
must worship Him in spirit and in truth. Di pastor, ari man ko diri sa sulod church, kasimba man ako. Kasimba kang imo na una tuyas tiyangge. Hindi pwede kasimba ka tutong una-una mo sa tiyangge. Kakundi hindi niya kilid-kilid sa ining aton nga simbahan. Kasimba ka, kaya gusto mo mamati pulong sang Dios. Kag gusto sang imo tay buson nga mabusog ang imo nga kalag sa mga espiritualo nga mga butang nga gusto sang Ginoo ihambal sa aton. Dahil sila isang balaan kasulatan nga ang ginhambal niya ni ining tatlo gid ka bagay. Kay bangod ang background sining mga taga-Crete. No, si Pablo nagsulat, ginsulat niya kay Titus, kag si Titus magpaalinton sa mga taga-Crete. Gintawag ini sila nga mga Christians believers. Ano batasan sa Christian believers? Hindi Christian ha, Crete. Kay ang isa ka lugar nga island ginhingalanan nga Crete. Kag si Pablo nakalabot dira sang wali daw parehas bla Iloilo, Guimaras. Di kalabot siya sa Crete. Kag dito nakapundar sang church. Mga tao nga natuluan pulong sang Ginoo. O galing lang na batian ni Pablo during that time, nga siya sa prisuan, nga ining mga taga-Crete, mga sapat batasan. Bisan Kristohanon, daw mga sapat batasan. Dahil siling ni Pablo, tudloy sila sining tatlo kabutang. Nga god mangin tadlong ang ilang nga mga kabuhi. Nami gidman kung tadlong aton kabuhi, no? Di ba lang, kung isa gatiko aton kabuhi, tama? Tama hindi? Oo. Gatiko, pero gusto iya sang Dios nga ang aton kabuhi, magkabuhi kita sa gusto isiling sang Dios sa aton nga pagpangabuhi sa matag adlaw nga tanan. That's why bisan pa si Peter naghambal sining sa may 2 Peter. 2 Peter chapter 2. Buksin niyo inyong Bible dira. No, ang King James nga Bible, buksin niyo. Kung may magreklamo sa aton nga hindi ang ibang nga Bible NIV kuan man na, Bible man na, dalade. Kay tuluan ta ikaw sa mga ginpangkawat dira nga mga bersikulo. Kay basi way kakatalupangon. Now siling sa Bible, no? 2 Peter chapter 2 in verse number 20. Chapter 2 in verse number 20. For if after they have escaped the pollutions of the world through the knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ, they are again entangled therein and overcome, the latter end is worse with them than the beginning. Kabalungan mo, mga utod amo ni. Kung makabati kagali pulong sang Dios, kag masanagan ka, no? Ang imo nga kabuhi, mangin Dios noon ka makakilala kagid sa Ginoo. Ang kabudlay lang, ang pinakasala nga desisyon sang tao, nga ara na siya sa kamaturan, ginbayaan niya ang kamaturan, kag nagtalikod siya sa kamaturan. Nga hindi na siya magpamati sa pulong sa Ginoo. The Bible is the word of truth. Siling sa John 17:17, Thy word is truth. Sanctify them through Thy truth. Thy word is truth. Wala ini sala. Gitawag ani nga holy kay wala sala. Pero may mga Bible nga gatawag man sila Holy Bible, pero damo iya sala. Kay ginkurap na iya sang nyawa. Can you imagine nga may Bible nga ang nagpatay kuno kay di Gulayat, amo si Elhanan? Can you imagine? Nga kabalo kita nga nagpatay sa kay David o kung nagpatay sa kay Gulayat, amo si David. Pero may mga Bible nga si Gulayat ang nagpatay si Elhanan. Ikaw na malibog ulo mo, pero iniwala din siya yaga sala. Kahit pulong ini sa Ginoo. Heaven and earth shall pass away. Heaven and earth shall pass away. But my words shall not pass away. The Bible shall not pass away. Kaya kung maligad ini, wala na sa ihukom sa aton. Pero salamat sa Ginoo, we have the perfect Bible, the King James Bible 16:11. Isiling sang Bible in verse number 21. For it had been better for them not to have known the way of righteousness than
after they have known it, to turn from the holy commandments delivered unto them. Mas maayo pa kuno, sila ni Peter, nga wala ka kabalo sa kamaturan. That's why delikado gigali ni mga backslider. Nga aman, sila sa Bible, mas maayo pa nga wala ka kahibalo sa kamaturan. Sansa nakabalo ka sa kamaturan, nga gintalikdan mo ang kamaturan. No? Titigin mag-backslide. Amen? Dapat wala sang backslider. Although nga sa Bible may backslider, pero hindi mo pagsundon ang mga tao nga wala sing gamot sa ilang kabuhi. Wala sang kaligunan sa ilang tagipusoon. O, nagtuon kita sa nagligan, hindi pa na makakasa ako noon na wali ni Pastor. What is your priority in life? Salamat kay Ari kita, amen? Bot silingaw ang priority mo, masimba kagid sa aton Ginoo. Kag nalipay ang Dios kay kasimba kita sa iya. Bisan pa sa mainit nga lugar. Tekon may nagabulang sini, kag wala ni pandemic, ay sobra pagid ang ang ginot sa bulangan. Pero salamat sa Ginoo kay subong makasimba kita. Upod sa mga Kristiyanon kag sa aton Ginoo nga pamati sining iya nga pulong ang ginahambal naton. Siling sambalan kasulatan in verse number 22. Ining tao galing nga nakakilala sa kamaturan, anyat nagtalikod pa, ang kaangay sini sa verse 22. But it is happened unto them according to the true proverb, the dog is turned to his own vomit again, and the soul that was washed to her wallowing in the mire. Can you imagine? Bisan ano muna ka ligo sang baboy, shampoohan mo na, butangan mo sang losyon, buyan mo siya, mabalik na niya liwat sa lamawan. Mausngad na siya liwat, matubog na siya. Ang tao gali nga kabalo sa kamaturan, anyet nagtalikod sa kamaturan, kag naglakat liwat balik sa iya nagawi. Sila niya, daw kaangay man siya sa ido, nga nagsuka siya, kaging kaon niya liwat ang iya nga suka. Grabe nga ilustrasyon sa Dios sa kabuhi sining mga tao nga nagtalikod sa Ginoo. Ang Bible gatudlo siya mga kauturan, una nga pamalandungan naton, we should live soberly. Ginmangkot ini sa akon nga Bible study. Ano ni pastor ang sober ni man? Kapos lang gina-insindihon. Sober. It means butanan. Kung may nagapangakig nga isa, hindi ka mag-ubraman ka pangakig. Paumpawi. Kung asawa mo, gapangakig, dasokit tinapay ang iya nga baba para nga hindi na siya mangakig. Kung sige pa na siya pangakig, gamuan niya. Ubo-ubo na sa. Dapat gid nga, kung kapangakig ang bana, maglinong ang asawa. Amen? Kalabanan, kapangakig ang asawa, mangakig man ang bana. Kundi guba ang espiritu sa duwa. May ara man nga mga ganubyahanay pa lang. Halimbawa, na wala ka mo, nagsantuanay. Ma-date kita. Pag-date ka mo na. Duway-dugay, wala to siya yan nag-abot sa talana. Ngagin, Why namangkot? Nalikaw. Dayon, lakat-lakat na sa dayon. Why sa kabalo? Ngagin, lakat na lang galing kay nalukpan ang bike sang, guma. Mauto na kung pangakig kita, nga wala sang rason kung isa. Siling sa Bible, be sober. Soberly. We should live soberly, righteously, and godly in this present world. Kay ning kalibutan, napunan ni isang makatalanagaan nga kabuhi. May ara nga, kanami man sa iya sinibatasan. Dumason niya daw sapat, sobra pa sa sapat ang batasan. Ano sila sa Bible? It is better to dwell into the housetop than to dwell with a brawling woman. Mas manami pa nga upod mo ang dito ka lang sa atop, isang mag-upod ka sa babae nga sobra pa sa leon ang batasan.
Di sila sa Bible, dapat gid nga manginbutanan kita. Amen? So kung may mga nasumburan ka, bayi lang na siya. O kung may ara ka nga daw, hindi ka konforme sa iya, pabayi lang siya. Kaya sa uli, ma-realize niya man nga ay kalaway gali. Oh? Ay kung di sa, may kapangakig man kita. Daw ido, tuod. Ang ido bala. Ha? Tipot man na. Pero ko ng ido, ito kay kagat ka na sa ido. Kay barison mo siya. Kaya mo man akong kisa. Bayi lang. No? Kay mabuot man lang na siya sa ulihin. That's why, si Pablo nagtudlo sa mga taga-Crete. Sa Titus 12, chapter 2, verse number 12. Nga dapat gid nga manginbutanan ang Kristohanon. Like for example, ano sila ni Peter 5:8? Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about seeking whom he may devour. Kay kung hindi tagali magbutanan nga mga Kristohanon, ang Bible gatudlo siya nga ginahalunhon galing ita sang yawa. No? May ara kung isa nga suguon nga Kristohanon bi. No? Pag sugo mo na ho, nadagdag ang guya. Mayo gani way nalapakan niya. No? Sugoon, dayon kadagdag sang guya. Dapat tani magkalipay ka, kay ginsugo ka, sang isa ni mo ka, fellow Christian, o kung sino man, tatay mo, nanay mo, magkalipay ka, kay sa pagsugo sa imo, may salig na siya nga maobra mo gid. Amen? O, kung gisa, suguan ka ni kita, dagdag guya ka, galakat, galaba, simod, dagdag ang guya. Kay hindi gali buot. No? Di subong, mga buot ka mo. Nabuot ka mo diri. Tama? Kundi mainit kay nabuot kita. Sino yan yung buot? Nabuot? Wala gyapon kinjindi. Anab lang insulod ka bala sa sako, kaginhigtan, nabuot ikaw. Kaya nabuot kita. Mainit kay nabuot. Okay. Romans 12:13. The book of Romans, chapter 12, in verse number 13. The Bible says, Romans chapter 12, verse 13. Ano, hindi amo nga kung nga ano na. Sige, bayan na lang na. 1 Thessalonians 5:6. 1 Thessalonians chapter 5, in verse number 6. The Bible says, therefore, let us not sleep as do others, but let us watch and be sober. Siling naman ni Pablo sa mga taga-Thessalonica, busa, hindi ka mo magtulog. Anong tulugan? Gitulugan nila ang ilang na spiritual life. No? Paano ka magtulog sa imong spiritual life? Wala pang amuyo. Isa na nga gapiyong imong spiritual life kung wala ka gapangamuyo. Wala ka gabasa Bible, gatulog gali imong spiritual life. Wala ka ga-visitation, gatulog na imong spiritual life. Wala ka gatudlo, ang iban bira-bira na tudlo. Salamat sa mga young people tayo, ha? No, may nagtudlo dito sa may San Isidro, may sa Lapas, may sa Kalaparan, o ara, may target pagin sa Timawa, may dira sa Uma, sa Balay. O may nagatudlo. Kaya man wala gatulog ilang spiritual life. Pero gatulog ang mga spiritual life, gamo lang sa napermyo, no? Ambot na, why natak-an sa iyang itsura? Natak-an ako sa itsura kung ako magsige kalantaw. Igulang ng igulang. Why ka mo natak-an? Hambal ni Pastor Velasol, why ko pirmi ka pang ispiyo, kaya kung mga ispiyo ko, doon nakakita ako sa kabayo. Hambal na sang malam to. Pero mga utod, amo ni. Kung hindi kita
tulog. Ara kagid sa simbahan. Kita mo, masimba, natulog ang iban. Nakasimba, nagatulog yapon sa church. Nga man, kay gatulog galing iya nga spiritual life. Tesiling ni Apostle Paul, gin-encourage niya ang mga taga Thessalonica nga magbutanan kag hindi gid magtulog. 1 Timothy 3:11. Turn your Bible in the book of 1 Timothy chapter 3 in verse number 11. The Bible says, First Timothy chapter 3 in verse number 11. Even so much their wives be grave, not slanderers, sober, faithful in all things. Si Pablo nagtudlo naman sa kay Timothy, kay si Timothy nga pastor siya sa Ephesus. No, amo na siya subong ang Turkey. Desiling ni Apostle Paul, subong man ang ila mga asawa, be grave. Mo silingon, kabalo ka ang mga asawa, ginkumpara ini sa ginatawag nga lulubngan, kaysa lulubngan, malinong nga lugar. Tama, no? Pusik-pusik ba si murto di karon. No? Malinong. Kita mo damdamo sila to, may mga ngalan, sano na buhi, sano na patay. Pero wala kay gid sa batian. Kay kung may mabatian ka, may magsit-sit lang sa imo, diretso ka na. No? Mabunggo ka gid sa Mambal sabi, sinong Edison. Wala gahambal. That's why sila sa pulong sa Ginoo, bisan pa ang inyong mga asawa, tudloy nga maghipos. Bo ang nag-amen, mga sultiro pa. Bot silingon niya, way labot ng mga banak-banak. Sila sa Bible, maghipos. Ari pa Ginoo, hambal ni Apostle Paul, na slanderers. Anong slanderers? Hindi mapinato-patoon. It means, hindi siya skandalusa. Walang tawag niyo ba lang? May mga asawa, ganyan nga perpika skandalusa. O agang banwa. Non-slanderer. Di dapat gid nga butanan. Oh, abi niyo kung sinong iya ginaskandalo, ang iya man mismo nga bana. Kaya mabato man ang bana, sadya sila. Sila sa Bible, sober. Butanan yapon, faithful in all things. Nami gid iya gali nga ang Kristiyanon matutom sa tanan nga butang. Amen. Oh, tutom ka mga muyo. Tutom ka magkadto sa church. Tutom ka magpanilhig. Kanami kon may ga-check lang siling aton nga ano ni, bisan amo lang ni. Oh, makita mo baw katahom. Oh, tingala ko ba? Wednesday at Thursday. Tanan-tanan nga mga ano na singko. Wala naman sang pandemic, wala naman sang COVID, kag wala naman sang nga aga panabon kag ang ilang nga ginatabon hindi mas mga kamot nila. Anong may ara? Kay gali gaantos kinannounce na to ni pastor, grabe galing mga tinumpok galing sa mga sapat diri. Oh. Ang ginhimo ko kay damo ko sang trucks nga may mga ano na ora panagtag duay-dugay ba sila tanan nakamas. Pero kung may pisan mi faithful matutong, no? Matutong maglimpyo sang electric fan, matutong magpanilhig, matutong magbutang sang tubig dira. Kabalo ka mo mga kauturan. Kung isa, hindi kita mag-ubra kay way kita ginsugo ni pastor. Hindi himuon na lang kay may Diyos may nagalantaw sa aton ginhimo. Amen? Himuon na lang. Kay siling sa Bible, dapat ang Kristiyanon mangin matutong sa tanan nga butang. Faithful in all things.
That's why si Abraham, gitawag na siya nga friend of God, kay tutom siya nga tao. Faithful in all his house. Kanami, gitman sa Kristohanon nga matutom. No? Matutom ka be, magbasa Bible. No, matutom ka man pangamuyo. Matutom ikaw maghatag. Matutom ikaw mag-invite. Matutom ikaw sa ministry, mag-visitation. Nami galing nga ang Kristohanon, tutom di siya sa tanan nga butang. Kaya man, mangin mapuslano na imong kabuhi kung tutom ikaw. Di, butanan, gusto sang Diyos, para sa iya kahimayaan, we should live soberly. Ikadua, we should live righteously. Matarong din. Balik kita sa Titus, sa mamagyapon nga text, siling sa pulong sino, teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously. O dili naman kita sa ikadua nga hambal ni Pablo, sa Timothy, tudloy sila nga may matarong sila. Genesis chapter number 7, verse 1. Sa may the book of Genesis, may isa diri ka tao nga ginhambal, siya na lang ang matarong sa bugos nga kalibutan. Verse number 1 sa Genesis. And the Lord said unto Noah, Come thou and all thy house into the ark, for thee have I sinned righteous before me in this generation. Can you imagine? Ariyo, gapuyo si Noah diri. Halimbawa, ari ding kalibutan. Sa bugos ng kalibutan, ang nakita lang gid sa Dios. Amo lang gini si Noah, nagakabuhi, matarong. Wala na sang iban. Silingan isang Bible, naglabot gid ang ilang nga kalautan sa langit. Kag ikaw, Noah, ikaw lang ang nakita kung nga matarong. Sini nga kalibutan. Si Noah, matarong siya, kay gikilala niya ng Diyos nga nagaistorya sa iya. Ngaway kita subong kaistorya sa Diyos, diretso. Si Adam, kaistorya sa Diyos. Si Noah, kaistorya sa Diyos, diretso. Directly. Si Abraham, kadiretso sa Diyos, istoryahan. Si Moses, kaistorya sa Diyos, diretso. Nga kita ya wala how. It is because of this. Because of the Word of God. Kumplito na. Kung gusto ta mag-istorya sa Diyos, basa Bible o pangamuyo. No? Kung gusto ta nga mag-istorya ang Diyos sa aton, basa Bible. Pangamuyo, may-istorya ta sa Diyos. Basa Bible, may-istorya ang Diyos sa aton. That's why we need to read our Bible. Diri mo masapuan nga may mga tao galing nga wala nagsapak sa pulong sa Diyos. That's why hindi man sila matarong sa mata sang aton Ginoo. We should live righteously. Genesis chapter number 18. Genesis chapter number 18. In verse number 23. 18:23. The Bible says, And Abraham drew near and said, Wilt thou also destroy the righteous with the wicked? Pamangkot ni Abraham sa Ginoo, sa niya, Ginoo, ang mga matarong ilakot mo man sa mga malaot sa paglaglag sa Sodoma kag Gomora? Hambal sang Dios sa kay Abraham, hindi. Sa niya, Ginoo, kung may 50, laglagon mo man ang matarong upod sa mga malaoton? Siling sang Dios, hindi. Nya sorry Ginoo, kung may 30 siling sang Dios, hindi. Ginoo, hindi ka lang mangakig. Kung may 20 siling sang Dios, hindi. Sorry Ginoo, last na lang ni. Kung may arabi nga pulo. Wala man siya nagambang nga last, pero common sense na to, kaya mo nang last niya yung pamangkot, siling niya, per adventure, kung may arabi nga 10. Siling sang Dios sa iya, hindi ko paglaglagon
ang Sodoma kag Gomora bangod sa ng pulo kabilog nga matarong nga nagapuyo dira. Bot silingon, kung magakabuhi ang tao gali sang matarong, gahatagid pabor ang Dios sa kabuhi sang tao nga nagakabuhi siya sang matarong sa mata sang aton Ginoo. That's why dumdumon ta gina nga magkabuhi ako butanan, no, magsabat ako sa akon nga ginikanan, hindi pabalang. No, magkabuhi ako nga matarong sa mata sang akon nga Ginoo, kag dumason ikip ko ginang akon nga maayo nga kabuhi, maayo nga testimony sa akon office work, sa akon nga school, sa akon nga kundiin ka nga lugar ibutang sa Dios, ginakip nimo na. Kaya mo nang gusto sa Dios that we should live soberly, righteously. Lantawan niyo bala, kay bangod nga ining duwa ka bata ni Lot, way nagkabuhi sa matarong. Although nga si Lot, matarong siya, pero adlaw-adlaw siya ginahambalan sang malain, kag ginaakit siya, hasta sa ulihi, nga nadala siya. Bisan matarong gali ang tao, kung pirmi niya makita ang sala sa iyang mata, ang matarong daw magiging tama pa. Wala ka palagyo si Lot. Ano natabo? Siling sang Dios, escape for thy life. Palayo ka. Dalagan, wala mo no balikin. O, dalagan man si Mrs. Lot. Until now, amo na iyang posisyon. Tatawa. Amo kina. Amo kina tamo. Joke. Pero hambal sa Bible, she became a pillar of salt. Kaya kabalikid sa mga material ng mga butang. Pag-abot nila sa lugar, nga kung din sila nagpalagyo, kay ginpaulanan sa Dios, ang Sodoma kag Gomora sang kalayo, bangod sa mga agi. Kadlawan taon agi, no? Pero siling sa Bible, ginsunog ang Sodoma kag Gomora, it is because of that people. Siling sa Bible, ari natabo, chapter 19, sa the book of Genesis, 35 down to 38. Natawang natabo sa siling duwa ka bata nila. And they made their father drink wine that night also, and the younger arose and lay with him, and he perceived not when she lay down, nor when she arose. Thus were both the daughters of Lot with a child by their father. And the firstborn bare a son, and called his name Moab. And the same is the father of the Moabites unto this day. And the younger, she also bare a son, and called his name Ben-Ami. The same is the father of the children of Ammon unto this day. Kita mo? Ano na tabo? Ang magulang, nagbata, gitawag ang iyang lahi, Moabite. Kag ang manghod, gitawag nga Ammonite. Amona nga may kontragit ang mga taga-Israel until today, kay sila na gapugong sang plano sang Dios. Bangod sa sala nga desisyon sang duwa ka bata. Siling sang magulang, ni bugon tablas tatay, wala na talahi kadaan, nahimo na to asin si nanay, tiubugon pa si tatay. Ako una, no, mahulid sa iya. Nagbusong, nagbata. Dason nga gabi sa inya, di ako man inday, no? Nini, manghod, inday. Ako, di joke lang, istorya lang na. Pero dinubog nila ilang tatay. Kag naghulid, nagbusong. Kag gintawag ang iya nga bata nga Ammon. Ammon ang may mga Ammonites and Moabites. Halina sa linahe ni Lot. Kay ang iya nga desisyon, kag iya nga pagkabuhi, hindi matarong. Utod akon, gamay lang gali, nga desisyon mahimo naton sa aton kabuhi, kag hindi matarong, dako ang iya nga ikos sa aton nga pagpangabuhi. Kaya mo ning gusto ni Apostle Paul nga magkabuhi kita righteously. Dilapit na lang. Hindi ko na pag-ubuson ng mga verses. Last, godly. Pagka-Diyos nun. Hindi kagit kakabuhi
Dios nun kung wala ikaw na luwas. Di dapat gid ka maluwas ka anay. Tuuhan nato nanay nga si Kristo Jesus. Tuuhan mo anay nga si Kristo Jesus. Napatay siya. Ginlubong siya, kag nabanhaw siya, halin sa kamatayon. Kag ang iya nga dugo, ginhugas na sa sala. Nimo kag nakon. Di matapos kita nga nakaangkon kaluwasan, siling sa Bible, dira na kita mag-start kabuhi nga Dios nun. No? We should live godly in this present world. Kung ano man yung buhat sang iban, hindi ka magkompromiso sa ilang mga buhat. Kung may maghagad sa imo, iskwilahan, inom ta, wala man dis pastor mo. Tuod mo. Kabalo ka, may mga bata sa pastor, balaan ko gainom. Can you imagine? Hindi ka stand sa ilang na testimony, kaga pati sa hambal sa ilang mga friends, ilang mga amigo, ilang mga amiga. That's why mainom sila upod sa ilang mga barkada kay wala man dira si Papa, si Mama, kag wala man dira si Pastor, kag wala man dira si Pastor Ed. Na. Kay gali upod sila. Hindi, joke lang. Tistingan tani, tal buwa man lang kita diri. Kay gali naguba ang imo nga testimony. That's why we should live soberly. Pero kung magkabuhi ka, Diyos nun, ari matabo sa imo. Maantos ka gid. Angay subong, gantos ka mo. Kaya kabuhi ta Diyos nun mo. Amen? Amo na gani, Pastor, buhian mo na kami. Kaya gantos kami diri. No siling sang Bible. Mabalik kita sa may 2 Timothy 3:12. 2 Timothy chapter 3 in verse number 12. The Bible says, Yea, and all that will live godly in Christ, Jesus shall suffer persecution. Mga utod, kung may ara gid man gali nga paghingabot sa aton, bangod na nga gikabuhi ta si Kristo Jesus. Bangod nga ginhingabot kita kay bangod na kay Kristo Jesus. That's why kung may lango-lango sa imo, may magyaguta sa imo, uya, wali-wali naman sa, uy, do pastor ka gito. Bayi lang sila. Pabayi nga magdako ilang mabasta diri, nga sige nila kamulay sa imo. Basta kabalo ka, nga ginasunod mo ang gusto sa Dios sa imo nga kabuhi. Salamat kay ining tatlo ka butang, bayaan ko ini sa inyo na una kag taipuson, nga magwa kita diri, nga nagadumdum, nga gusto gali sang Ginoo, ginsulat ni Pablo, ginsulat sa mga taga-Crete, kag ginsulat man para sa aton, agod nga ikabuhi tayo ni sa aton kabuhi, samtang nga nagapangabuhi kita, sining bugos nga simana. We should live soberly. No? Yuhom lang always. Kay kabalo ka, gapaumpaw ini sa iban man ang yuhom naton. Amen? Tama no? Tistingin nyo wala, praktisan nyo man ang yuhok nyo sa istiyo. Ay ako niyo ba? Ay, istiyo na. May harapan ko isa. No? Kita mo kung magpakuda ka mo, ginhawa nyo na kayo mo. No. Nasod pagka law ay ganing kuha, nilit. Ano? Basta? Gamason, idilin nitong pinaka-the best. Kag i-post, kagwapo-gwapo sa akon ba? No? Pero paglantaw mo sa realidad, hinulsol ka. Tama? May bayad mag-yuhumaw? Why no? Ang iban, nanamihan man na may mask, kay bahala na kung di tayo mag-yuhom, basta naka-mask, huwag man na sa mag-ano niya, kayuhom na sa kung wala. Pero namigid nga, bisan sa aton nga pagawi, no? Kabalo kita mag-yuhom. Di, kung may arabi utod nga, daw hindi siya kayuhom. Hindi ka man mag-yuhom. Kung kabalo, basi may problema na iya. Di kung di buligan mo siya, utod, ilang na, no? Ilan na, inom lang tubig, ayos na na. Inom man lang tubig, malapot po.
tatlo nga butang para sa aton Ginoo nga dapat ikabuhi naton. Ano sila ni Apostle Paul? Sila niya, I am crucified with Christ. Nevertheless, I live, yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave Himself for me. Ang ikabuhi ni Apostle Paul, si Kristo Jesus. That's why kung nagkabuhi kita kay Kristo Jesus, para sa Diyos, para sa Ginoo, siling sa pulong sino, kung mapatay ka, siling sa Bible, ginansya ka. For to me to live is Christ, and to die, gitkurban siya sa iyang special number, and to die is, karon kay nubuong tuno, kag arang kulba, ang tuno nga manami, and to die is gain. Utod na ako na mo ni, magkabuhi kita para sa aton Ginoo. Di ba? Tatlo kabagay ang aton nga ginpamalandungan. We should live soberly. Sinong plada-plado? No? Kung plada ka, isuklob mo ini ang versikulo. Soberly. Kung plado ka, suklob mo ang versikulo soberly. No? And godly. And righteously godly in this present world. Ari pa lang kita sa duta. That's why, ining tatlo ka bagay nga ginhatag sang Dios sa aton, ikabuhi tayo ni sa bugos nga simana. Lantawon ko sa dason nga simana kung ano ang nag-transform sa inyo. Kung nagsulod ikaw nga nagakurisong, why naka-dumdum sa pulong nga rejoice in the Lord always. And again, I rejoice. Igabay sining aga, aton ini dumdumon kay para ini sa aton Ginoo. Living for God, living for Jesus. Living for Jesus, a life that